5 arestado sa drug buy-bust operation sa Banwasang Santa Barbara kag Pavia. Masobra tunga sa milyon ka pesos nga balor sa droga na kumpiska. Iningin tutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Presuhan ang gintupan sang 26 anyos nga si May Napat tumandok sang Navasaklan matapos makuhaan sang duha ka sachet sang suspected shabu sa drug buy-bust operation sa Barangay Zone 3, Santa Barbara. Through sa bulig sang aton nga nga operatiba from PDEO kag sang operatiba nato sa Pavia na connect naton ang tanan nga mga information. 6,000 pesos nga droga ang na-recover kay Napat apang sunod sa iya. Wala inisang ideya nga droga gali ang ginpatulong sa iya. Ginsubo ka lang ha. Madulong. Sa isa pa ka operasyon, nadakpa naman sa Barangay Zone 4 sa nasambit nga Banwas na Rose May Balinas, Jennifer Soldevilla, kag Noemi Vargas, lunsay mga residente sang nasambit nga barangay. 11 kadalago nga sachet sang suspected shabu nga nagabalor sang 660,000 pesos kag 10,000 pesos nga buy-bust money ang nakuha sa tatlo. Kaya mo na ang ulihin naton nga nakuha kay tungod amo na siya ang pinaka main source feed nila no nga ginakuhaan. Amo na ang budigira tawag nila nga ginabagsakan halin sa Cebu. Dakop man sa asod-asod nga bypass operation si Elmer Mingilio sang Barangay Balabag, Pavia. Nakuha sa iya ang 5 ka sachet ng suspected shabu nga nagabalor 12,000 pesos. Sandig sa impormasyon sang Pavia MPS, downline ni Balinas ang mga naaresto sa Barangay Zone 3 Santa Barbara kag Barangay Balabag, Pavia. Naibaluan man nga sa Cebu pa naghalin ang supply sang mga nagaladakpan. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.